Mga puso sistema sa pagpanagtag sa ayuda para sa mga driver, ginaplanuhan na sunod sa LTFRB. Mga motorista ginkalita ng rollback sa produktong petrolyo sang isa ka gas company. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagsaka sa 5 bilyones pesos gikan sa 2 bilyones pesos ang fuel subsidy para sa mga drivers ng pampublikong sasakyan inikasunod sang untat nga taas presyo sang gatong. Discuss the increased fuel subsidy from 2 billion to now 5 billion. Okay. On how we go about the distribution and how much per operator, I will know within today. Si Manong Boy nagalaom nga tani hindi malumo sa sabaw ang promesa sa gobyerno kag patup-una sa madali nga tion. Dapat man tani matupa ni kay sunod nga semana ni 75 ng litro ni sang krudo. Kaya dapat ya patupon gid nila ang kuan ng subsidy na. Samtang ginwarningan man sang LTFRB ang mga tsuper nga nagamatumato sa pagpasaka sang plete. Ang mga madakpan mahimo magmulta sang 5,000 pesos ukon makansela ang prangkisa. I'm asking help from the riding public now. Sino go overcharge to take pictures and especially with the plate number so they could send it to the office para ma-actionan na dayon naton. Sunod sa pila ka driver kung sila lang ang masunod, dugay na kuntani nila luyag nga magsaka ang plete. Sa pagtaas ng presyo sang gatong, ginkalitan sang pila ka mga motorista ang 3 pesos nga rollback sa gasolina kag 5 pesos nga rollback sa diesel sang isa ka gas company. Oy, ngagaw lang kay masaka sila mo para makasave na lang gid. Salamat man nga kung magnubo giman subong nga daan sige saka lang gatong. Ang sweldo sang trabante duway ka saka. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.